Top story of the day, ginpagwa na sang Department of Justice ang immigration lookout bulletin order batok sa pila ka mga personalidad nga ginatudlo may kang tanan sa manumaliang nga mga flood control projects. Ining liho kang kasunod sang pag-aproba ni Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Remulla sa request ng Independent Commission for Infrastructure nga ginapangunahan sang retirado nga maestrado nga si Andres Reyes Jr. Ang among lookout bulletin order nagatuyo bantayan ang pagbiyahe sa mga nasambit nga opisyal samtang paray ng ginapanigan nga investigasyon sa ginatawag nga ghost projects kag irregularidad sa paggamit sang pondo sang gobyerno. Lakip sa ginisuhan sang Immigration Lookout Bulletin Order, Sanday Senador Jingo Estrada, Amuman Sanday Senador Joel Villanueva, Chisis Cordero, late 1st District Representative Martin Romualdez, nalakip man si Anay Senador Bong Revilla kag si Anay Senador Nancy Binay. Sunod sa Bureau of Immigration, galayon nga ginlakip sa ilang centralized database ang mga nasabit nga mga pangalan. Yaring kompleto nga listahan sa mga ginpaidalom sa Lookout Bulletin Order. Martin Romualdez, Francis Escudero, Jingoy Estrada, Joel Villanueva, Bong Revilla, Nancy Binay, COA Commissioner Marilo Lepana, Deputy Undersecretary Tregevo Laivar, Carlin Villa, Maynard Ngo, Congressman Roman Romulo, si Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo Ang, Congressman Patrick Michael Vargas, Congressman Juan Carlos Ataide, Congressman Nicanor Briones, Congressman Marcelino Chodoro, Congressman Florida Robles, Congressman Eliandro Jesus Madrones, Ocon Madrona, Congressman Benjamin Agaraw, former Congressman Florencio Gabriel Bemnoel, Congressman Leoneo de Tariela, Congressman Reynante Arroganza, former Congressman Marvin Rillo, Congressman Teodorico Haresco Jr., Congresswoman Antonieta Yudela, Amawan si Congressman Dina Sistio, Congresswoman Marivic Copilar, District Engineer Lloyd Abusa Bogs Magalong, District Engineer Ramon De Venadera, District Engineer Johnny Protesta Jr., kag District Engineer Arturo Gonzalez Jr. Ginpahayag ni Reyes nga importante ang pagpagwa sang Lookout Bulletin Order agud nga mapadasig ang investigasyon kag mapasakaan sang kaso ang mga may kahilabtanan sa korupsyon. Nagapati siya nga paagi sini mahatagan ng hustisya ang hindi instakto nga paggamit sang pondo sang gobyerno.